sang dispensa sa gin-insister nga tao lamang siya. Sa piyak sini, ginpahayag ni Hara nga hindi mahimo nga palusuton ang ginhimo ni Roque bisan nagabatyag sa sangtuman nga stress. Samtang gin-insister naman ni Alliance of Health Worker President Robert Mendoza nga magbiya si Roque sa posisyon bangod sa pag-insulto sa mga medical professional kalakip ng iban pa nga mga miyembro sa kabinete. Galala ang sitwasyon. Porte ang Malacanang subong lalain. So may posdakan ang Malacanang ang mga overpriced nga aligasyon, baklanay pismas facial, baklanay sa mga ambulansya, galalain ang tanan nga mga kabinete ni Presidente Rodrigo Duterte pati si Executive Secretary Mildia Dia. Naginta na, kinastigo naman ang mga senador, gawadyog-wadyog na subong ang administrasyon ginauyog sa porte kadamo nga isyo. Pero ini mga isyo para sa akon, kung sabton lamang, head-on sang Malacanang kon ang aligasyon, wala malang sang kamaturan, anong ginakahadlukan sang Malacanang. Imbes nga maglarga ang investigasyon, ang balos ya sa Malacanang personal nga pagpang-atake sa mga senador kag tanan nga kritiko sang administrasyon. Wahapin anong natabo sa Malacanang nga adaw nagawalog-walog, subong man daw medyo kon pamatian ta mga senador gapanik ng Malacanang kay posibilidad ang isyo basi sumaka sa ganaan sang Malacanang kag magasintro kay Presidente Rodrigo Duterte. Pero sa gihapon, dipinsa tudo si Duterte, Presidente sang Pilipinas sa mga Chinese national nga nangin kaalyado niya suno siya sang malawig na nga panahon. Hulaton ta ang investigasyon. Bisan pa, kag ginapauntat, kag ginabombardiyo sa Malacanang ang mga senador, padayon ini nga naga-imbestigar kag nagadalom ang isyo. Porte na kadamo sang tao nga mahimo maperwisyo. Siling ni Senador Ping Lacson may magwa nga testigo. Sino ini siya? Kag kun magwa ang testigo kag mapamatud-an ining mga iskandalo sang binaklanay sang gamit para sa COVID-19, basi madisgrasya kamo sa tuig 2022 kung magpapili kamo sa anuman nga pwesto sa pungsod Pilipinas. Maubahan ini sila kung pananglitan ining mga aligasyon maaprubahan nga may kamatuuran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06, morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod. Kamusta? Lunes gid. Bulugtaw. Ay, mabukas ng klase. Kamusta ng mga dalanon sa siyudad sa Bacolod? Kamusta na uli-ulian na? Nag-iskirda na mga bagyo. Si Julina kag si Kiko nagwa na sa par. Matulutawhay na ang panahon sa pungsod Pilipinas. Ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sa Dakbanwa sa Bacolod. Ano ang ila obserbasyon karon nga adlaw Lunes para sa aton nga mga kauturan nga naga-monitor na. Excited naman ang mga estudyante. Pero sa gihapon ang pag-estudyo naton sulod balay sa gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Fred, good morning sa sining kagahon. Matugnaw sa gihapon, no? Ang dupoy sang hangin. Patimaan nga hindi na mapunggan. Aksyon Fred. Sining kagahon ang dadanon. Aksyon Fred. Masyado man katawhay, no? Sa sining kaagahon. Ang mga dalanonta, especially kung magalabay ikaw sa dalan sa Lacson, even ang downtown area, masyado gid ka tawhay. Although may pipila ka mga salakyan,
ang amat-amat naman sa pagbiyahe going man sa area action of Fred sa Libertad. May ara man kita nga mga kauturan na kita naman mga nagadala sa e-bike when ang nagadala action of Fred sang mga tricycles ready na no sining kagahon para naman sa pagdulong sa ila sining mga pasahero action of Fred. Sang nasiling na action of Fred masyado ka tauhay sang kaagahom na tugnaw kay kumagahangla ka man sa kalangitan action Fred. Gapakita man ang mga kabituunan sa kalangitan. Abot silingon nagapakilala nga nangin maayo na ang panahon. Yes, action of Fred, no? Kabay pagpabilin kag hindi mabuyagan kay kung kaisa mabuyagan bala action of Fred ulan kagabi bala kay paano nag-ulan man. Although talithi lang ya, hindi niya Paris nagligay yung gabubugi ang ulan. Pero mayad man kung gabubu man siya sa mga kabukiran, sa mga kaumhan, ti dako ginabulig sini, especially sa ila sini nga mga pananom action of Fred. Although ti subong ya mataamat na pwede na sila ya makapaglaba kag makapamalaman action na Fred no gabi damo man to reklamo ang program kita sa harana kagabi damo man to reklamo damo brownout gabi action na Fred no brownout sa may especially sa may southern parts ng syudad sang Bacolod grabe man to brownout but anyway action na Fred sang nasiling na may mga estudyante excited naman especially action of Fred no subong adlaw umpisa na sang klase although ti aragyapon mga by modules man no especially sa mga public elementary kag high school especially ang grades 11 and 12 no sa senior high tiket pa paano magkatapos naman ang bakasyon sa mga estudyante. So sa aton sining mga kauturang sang nasiling na masyado katawhay ang dalanon sa syudad sang Bacolod. That is why abiso ta sa gihapon extra pagid nga paghalong sa pagdala sang ila sinitag sa ka mga salakyan. May pipila ka mga basura, by the way, action of Fred, ang way pa nahakot sa IPM. No? Especially kung magkalabay ka sa may dalan sa Burgos. Pero hindi gisiling biyang damo katama kayong iba niya gabi pa lang gahakot na. Although mga major roads lang action of Fred, ang nakita naman nga ginahakot posible. But anyway, at least ang importante dira ang dalanon ta sa syudad sa Bacolod matinlo sa sininga kagahon kaya mga street cleaners ta ang nagaamat-amat naman action of Fred no sa pagpanilo sa ila sinitag sa ka mga area of responsibility ang available karon subunga aga kay komo subunga aga action of Fred jutay pa lang ng mga isda ang nag-alabot ang kalabanan nga subong kag ready na along Burgos Public Market ang ila sining mga karne sining aga still way man sang pagbag-op at lauman aksyon na Fred sa madason nga binulan ang pagsaka man sang presyo sang karne pero ang karne sa karon in general ang baboy 250 ang beef nila ng baka ang nagapabilin sa gihapon nga 320 pesos kada kilo. Ang ila sining para sa action na Fred sa baka dalagan man sa 200 rather sa 260 pesos. Amuni ang kalansihon dal agaon action na Fred. While ang iban paderiya ang yasang baboy naman kung ang by chops bala o kung pork chops, spare ribs, kagang mga unod mandiriya 250 sa gihapon. Ang pinakabarato of course ang kasudlan no. May paamo pa ng dugo is 100 pesos. Ang observation sa patrol ginadulong sa inyo sang Santo kahatag relaxation. Sa patrol, with aksyon na nikiraw. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon
sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:13 na. Madmad na mga ginikanan. Amat-amat na luto, pamahaw. Ano ang inyo pamahaw karon nga aga? Ako niya ti ginataan nga langka lang karon, tinuktok nga langka bla. Bakla mo lang paitan bato na kag para sa baboy okay na. Gari na gumban na ang pamahaw karon nga aga. Pagkatapos may talong ka, turtahon mo, butangan mo itlog, sos, kampyon ng pamahaw karon nga aga. Ang gaserve si mo bago tapos paligo, katampi lang tuwalya, agay, porte sa pagkamakawiwili, makagalana ang pamahaw karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:13 na, roll call kita. Baw si Milili Uligo, aga pa ho. Siya gidang una. Okay, naga-monitor siya. Si Aida Alunan Araman. Si Rimar Hicano Haliasgo, good morning. Okay, monitor always sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castiliana. Kay Jose Mungcal Torilla, good morning man. Dira kay, tamyaw kuno kay Vanessa Star Mayo Jinky Di Alagdon, kag Noel Amar kag Alex Montisa, siling ni Milili Uligo, sabat man si Jinky Di Alagdon, siling niya, morning kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa kag Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milili Uligo, tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, from Arizona, USA. Sige. Kay Rochelle Evangelista, good morning. Dira kay Huma Lumina. Huma, good morning. Subong man, kay Marilyn Abarte. Marilyn Abarte. Dira kay sige. Sanso Jaime Alien. Good morning. Nagamonitor siya sa Houston, Texas. Silingnya tamyaw ko lang bana ko. Engineer Glenn Allen sang Houston, Texas, USA. Good morning da sa inyo. Dira kay Mert Mariel Justo Mendoza. Tamya palihog kuno kay Justo family dira sa Salamanca. Sige. Kay Brian Nerpiol. Inasiding ko lang Aksyon GM liog gabida ko dako jutay kada medyo ga buron ang aton panulok medyo gamay siya no. Dako abi para nga masiplatan it maayad-ayad. Si Judge Snap Diamante gabugtaw na ni. Good morning da. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Kay Toto Raul Alibuga galadlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo, gapangapin na ni siya. Dira kay Councilor Rone Torino sang Don Salvador Benedicto sa Torino Resort. Good morning. Sa Agustin Family sa Cagayan ba? Si classmate Efren Pumpirada sa Barangay Sumag sa Merkado, naga-monitor man. Kay Marvin C. Kay John Hidalgo sa Manapla. Si Pari Erning Hurilyaga bugtaw na ni karon nga aga. Nini Patos Burgos daw la ko kita. Good morning, morning. May lang nga pag-monitor karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:16. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon
sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. May na nga balita, nagiskirda na ang tanan nga mga bagyo. Si Julina kag si Kiko nagwa na ini sila sa Philippine Area of Responsibility. Pero ti man ang binilin nga halit. Si Julina pinakaulihin nga report daw 17 ang napatay, madamo pang missing kag dihamak milyon man ang ginalitan sa aton sini pananom sa aton mga mangunguma. So, si Kiko kung nagdugay ba purti mantok baskog, mayo kay nag-iskerda na sila, nagwa na sila sa pungsod Pilipinas. Salamat gid ha. Bisan paano pasalamat kita nga ang mga bagyo amat-amat na nga nagguluwa. Di may mga bagyo pa ni naton mapungga na kay kada tuig may ara giman niya mo gasulod ini magkubo sa 20 ka bagyo tagsa ka tuig. Morning si Di Anton Diaz sang Patria Village ara siya nagaupod na sa aton. Si Jonel Cartel Bilyote sang Central Maaw, si Resti Awakay dira sa Hacienda Antulanga, kay Ann Bingno, good morning man. Kay Bing Sinuhado Moyko, good morning. O sige, padayon nga naga-monitor sa Baman, Barangay Lukotan. Pamilya Moyko, good morning.
kay Jocelyn Morningman, kay Elvira Hilugo. Good morning, watching from Charito Heights. God bless. Salamat gid. Kay Marilyn Abarte. Aksyon pinagapamati kami sa barangay Nato, Suligin, La Castillana. Taga La Castillana da. Good morning. Maylo nga pag-monitor tagsagid kakagahon dugsing kita, luto-luto kita, tulutamyaw kita, pangpapagsik kun kagahon. Kamusta na ang COVID? Nagdangat na sa 168 ang na-record sa Department of Health nga napatay sa COVID-19 kahapon nga adlaw Domingo, Setyembre 12. Bangod sini, ang nagkalamatay sa COVID sa Pilipinas nagdangat na sa 35,145. Samtang Pilipinas nakarecord sang 21,411 kabag-o nga kaso sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan 2,227,367. Nakarecord man sang 25,049 ka mga nakarecover sa COVID-19 nga nagdangat sa 2,10,271 ang nag-ayo sa COVID-19. Sa karon, 181,958 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Wala kita ginaluatan sang kagaw, wala kagtuo. Masulod na kita sa bulan sang Disyembre. Ba may tani ni kon magulo iskirda siya, no? Kaya medyo enjoy man kita sa bulan sang Disyembre. Ang tanan nga kalanan kung libuton mo sa mga mall, sirira, pipila lang ang nagaabre. Kung ang kapital dako, kung ang imo sini nga behind dako, pwede lang makasustener sa porte kadalag ko nga arkila. Pero kung daw minos kag wala income, wala nagasulod ang customer, sigurado sira ang negosyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Kay ang wala lang iskirda, si Roque kag Doke, perti si Milili ba? Milili uligo, gasugpon man na. Sige ba, ano ning ginasulat yan? Hinapon ko nininsik. Ano pagbasa tas ni? Taga Santa Rosa, Laguna. Ano pagbasa tas ni man? Puerte. May pagurulatin daw mabasa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26. Standby. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginagawa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod,
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsag ano ang kaintangan Responsable ang pagbalita Kagdali na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Uno na kadasig, no? Sang inuras, abaw, kamusta naman? Nadugangan naman sang 917 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan 114,429 samtang 684 naman ang na-record nga naka-recover sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan 97,134. Wala naman sa gin-report nga napatay bangod sa COVID-19 sang kahapon Setyembre 12 sa karon may ara mga 114,587 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Siling sa iba niya daw adlaw-adlaw, wala ga kadula ang balita sang COVID. Ano nuabi na karon? Kay adlaw-adlaw may nagasulod nga balita, may nagakapatay, may gadugang, gulpi lang mausos, gulpi lang maibwal. Ang tawag lang situasyon niya. Wala tapusan. Isa enjoy ka na, limod mayo na. Bacolod, nagligad ang mga binulan. Sus, limod mayo, 2-3. Sus, gulpi lang. Gaibwal ginatos. Tiyan mo nang nagakatabo. Wala kasiguruhan, pagbugtaw mo pagkaga, another record naman. May tani pagbugtaw mo pagkagang balita mo, nagnubo. Galing ti wala tamay mo. Sige man siya nga, sige.
bata man siya nga bata, ay, oo. Amo nang pila naton ka mga utod yan, ano ni matabo sa aton man. Daw hindi kita ka-enjoy na gasulod ng beer, ma-December na. Ti ko mag-amo sini, wala naman mga Christmas party. Wala naman kung ano nga kalingawan. Baw niya kasubo sang pila ka tuig nga ginarangkada kita kakagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Kay Wilfredo Sapok na sa Antipolo, Rizal, good morning. Si Imbong Jucampo, sang Maaw, padayon nga nagaupod sa aton. Kay Rochelle Polhencio Susana, good morning. Nyaga monitor kami diya sa Barangay Malingin, Bago. Morning kuno sa pamilya Susana. Si Ronnie Gordon, nya nga pita, ga monitor live karon nga kaagahon. Manami, no? Kung ga inupod-upod kita do kasadya malang, no? Nga ibulo balita tag sa kaaga kung naga inop danay. Uy, ang Negros Press Club kahapon nagpatigayon ko, no? Sang Unity Community Pantry sa Vista Alegre, Granada Relocation Elementary School, Bacolod. Nami ni naghugpong ang katapos sa media sa probinsya para magatag bulig sa napili nga mga komunidad. Kapin kuno sa 200 ka mga pumuluyo ang nakabenepisyo sa community pantry. Nami man niya ang pila ka mga aktibidades ang katapos sa media. Amo ni ang nagakaigo nga panahon nga magbinuligay kita. Kung may sulusubra ka da, i-share man sa imo isig katao. Bisan nula pang bulan sang Disyembre. Amo na bla? Kung may mga na-lockdown nga pila ka mga pamilya nga ginasigahom nyo, nga daw hindi makasarang sa pila ka barangay, duludulungi nyo man. Nami man na batyagon mo nga ga-share ka bala sa imo isig katao sa labing naga kinahanglan. Amo na iya ang batasan Kristiyano. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Base Star Mayo, happy Monday ko no. Sige, happy Sunday man dito sa ila. Naga-monitor ini siya. Uy nga nadula ka, diin ka na yon. Las 4:35 na, anano ang mga bulubalita, uy karon dugay-dugay, ibalita ni Action Dale na ang pagbukas sang klase. Hindi maayong balita, 3 semana asod-asod nga pagsaka naman sang langis o kon gatong ang report buwas ginapaabot tugong nang gadaan kamo kay ginapaabot nga sa ikatatlo asod-asod nga semana maibwal naman ang presyo sang gatong. Ang diesel, ginabulubanta nila posible magasaka ini sa 30 tub 40 sentimos tag sa kalitro. Amo-amo lang ni sa bruti. Masakit man ni sa bulsa. Samtang ang gasolina, ginapaabot 40 tub 50 sentimos tag sa kalitro kung pamatian tang forecast sang Unioil Philippines. Ara naman basta sumakasa sod-asod. Porte, no? Gapanghakroy ng aton mga driver. Oy, ang sabat sa mga driver, bala? Wala na kasapaka. Sang social distancing, wala na. Dili sa mga driver kung mag-social distancing. Gamit, anong guwa namon? Amo na bala? Nya, wala na. Wala na social distancing. Puno-puno na ang tanan-tanan nga mga salakyan. Manya kay wala ta social distancing. Ay, anong natabo sini Action GM? Nga nag-amo na ning sitwasyon sini? Daw, nagsululod na niyang mga daw hindi amo ako. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Si Star Mayo, nagamonitor gid sa
Rochester, Minnesota, USA. Good morning kay Noel Amarman, kapita. May upod nga butong ba? Butong ba? Sige manamit na si Ibon Boucher sang Germany. Ara naman, nagaupod sa aton. Shout out ni Noel ang mga abya niya. Si Vanessa Mayo, Jinky Di Alagdon, si Millie Uligo, Alex Montisa, June Season, Bia Jonathan, kag Dinis Roma. Sakop na kamutanan sa Panamyaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Aber, relax ka muna makadali. Balikan ko kamo, unahon ko lang ini, ang akon sini obligasyon. Stand by. Ang inyong mabatian. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to Damo Gil, yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito. At that time,
no? Chief ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagkatapos isa nagtabot dito, no? So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ang atong main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto karon sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagdo no? Tutugo sobra ka na! Sobra na bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa aksyon kag
pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, ato mo lang 500 pesos po na kag manawag drang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Action Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga kamusta na ang politika sa bilog nga pungsod Pilipinas? Gainit ng politika. Ginasigahom ang mga maninilag sa politika nagpalayag nga posible 4-5 ang maga-iningkwentuhan sa palabuton nga 2022 nasyonal kag lokal nga eleksyon kag sa mataas nga pwesto sa pagka-presidente. May binahigay pa nimo. Subong ti gatuluhaw na angalan si Ping Lacson sa pagka-presidente. Si Bongbong Marcos nagagwa angalan. Si Leni Robredo nagagwa angalan. Si Manny Pacquiao nagagwa angalan. Si Isko Moreno nagagwa angalan. Kag pipila pa nga daw maarangkada nga magpapili pinakataas nga pwesto sa pungsod Pilipinas. Pero ang maninilag sa politika nagpalayag kahapon nga posible may bahigay pa ini. Posible ang nagahandom maglagan presidente, posible manaog pa sa pagka-vice presidente. Amo ni ang binahigay subong mahimo may ara pa konbensyon nga pwede tingbon ang 3-2 ka pursa sa isa para iengkwentro sa administrasyon. Porte ini. Amo ni subong ang ginahambalan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Man ang politika daw gakalam ang dapadapas ang pumuluyo basta eleksyon ang paghambalan. Inaya nasyonal pa lang, wala pa malakip dira ang probinsyal kag lokal. So ang butsilungon porte ini. Paabuton ta ang porte nga binalbalanay pag-file na dasun bulan sang Certificate of Candidacy, bantayin nyo ang balbalanay wala kagtuo. Sa politika kinanglan niya, hindi ka na mag-intra kung may ginabaho ka nga, may ginatago-tago ka sa baol. Buksan inasang kasumpong mo
sa politika. Ang iban gani, persolanay na. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na, kay Utay Benedicto da. Good morning. Good morning makuno kay Nunoy Bacuado, sang Dunya Ines Village, Barangay San Jose, Sipalay. Kay Rot Antiquiña, good morning. Dira sa Santo Niño Build kay Madam Aping, aga pa galuto para sa kalenderya. Kay Lorena Hongko Castillo, mayong aga man na. Pamilya kuno Hongko sa Cadiz nagamonitor dira sa Barangay Comalisques, Don Salvador, Benedicto. Kay Elizabeth, good morning. Si Alex Muntisaya, medyo bantog na ni siya. Sa tanan nga mga grupo, dala siya sa Panamyaw. Muling lada. Sige, ariglado. Kay Manjo Arniho, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid kaaga. Kay Jose Erson Lapini Gonyo, good morning man. Sa aton sini mga kabyanan nga naga-monitor karon nga kaagahon, dira gali sa Don Salvador, Benedicto. Good morning da. Ato kami dito kahapon, nagtambong bala sa kaadlawan ni Aaron Sorbito, ba porte. Kadamo sa naga-monitor dito sa Don Salvador, Benedicto. Kay Andrino Comida Botanas, good morning man. Sa tanan kuno nga taxi Jim Tamyawya. Mga driver sa taxi, kabay pa maayo ang inyo income karon nga adlaw. Kay Nelbert Saragosa Posadas, good morning man. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bakolon nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon
Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Action Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Usa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Simplo, abi. Makapabakuna ang 90%. Daw mayo man, no? Pagkatapos buksan ta ang mga kalanaan, buksan ta mga sinihan, kay mati nabakunahan na mo. Ang buot silingon, mayad kuntani, no? Mga 95% ba daw? Kaayo ba? Hidlaw na kumaglantaw sini daan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sila nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga nakakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Diri kita ho, pagpangita sang testigo sa pagpatay kay Police Staff Sergeant ni Pabusino, ginaproblemahan sang Police Station 1. Investigasyon, yara pa lamang sa 30%. Police Balita. Detalyo po kay Action Eric Magmanwa. Action Eric, please go ahead.
Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office. 30% pa lang sa investigasyon sa Police Station Number 1 ang iladangatan sa kaso ng pagpatay sa kay Police Staff Sergeant Joseph Limoboseno nga destino sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit. Sa Bacolod City Police Office, ini ang palayag ni Police Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station Number 1 sa interview sa Action Radio. Aminado, Action Fred, si Sarona nga nabudayan sila magkuha sa testigo sa pagpatay kay Limoboseno apag wala ini sila nagauntat sa pag-usisa kag pumangita sang dugang nga mga eyewitnesses sa kaso ng pagpatay kay Limoboseno. Sunod sa kay Police Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station Number 1 Action Fred, nga may nakuha na sila nga CCTV sa diin ginpatay si Limoboseno kag ila pangayoon ang IT expert agud nga maging klaro ang pagkuha sa identity sa duha ka mga persona riding in tandem nga nagtiro kay Limoboseno. Balik check pa kami sa mga identity sa mga suspetsado kay may mga nakuha na kami ng mga footages na para makabulig sa investigasyon namon pero hindi pa ginamon sila ma-identify pagit kay nangay pa kami bulig sa ibang nga government agencies nga makabulig identify sa duha ka suspetsado. So may nakuha ka mo sir nga medyo klaro nga CCTV? Yes, may ara na. So hopefully sir makabulig ni sa inyo? Oh yes, hopefully makabulig ni sa investigasyon namon. Percentage wise Major, mga pila na ka porsyento ang dalaga nyo sa case ni Limoboseno? Nasa 30% pa lang kay sige pa yapon itong investigations kay nabudlayan man kami sa investigasyon naman kay wala witnesses nga nagkadto pa stations nga maghakagta ni statement sa iya na balaan sa krimen. Why na ni sir duda nga ang pagpatay sa iya job related? Yes, job related gid ang gisunda namon nga motibo. Ato mga pasuni sir nga base asset ni si Castillo, wala pa niya pa sir ma-establish ni? Wala na na-establish kid. Wala to nyo sir, gun for hire gid man naman? Amo pa nang investigaran namon kay base bala gun for hire or membro man sa alleged drug group. Amo pa namon investigaran gisubong base bala upod ni sa mga nadakpan nila sa CDEO nga daw ga retaliate. Amo nang isa sige investigaran namon subong. So do malawig-lawig pa ni sir, no? Yes, malawig-lawig pa nga investigasyon. Kung ma-identify natin siya, ngita pa naman kami witness na makatudlo git nga sila gid ang katiro so, kay Staff Sergeant Limoboseno. Ang problema niyo gid sir ang pag-establish ng witness di? Yes, ang problema ang problema naman. May establish niyo halimbawa ang identity prote ang witness naman sir? Yes, amo pagin ang challenge na sa amon ang mga witnesses or witness nga makatudlo nga duha ka suspetsado nga amo gid ang katiro. Ang pamilya sir, ti kamusta ang operasyon sa inyo? Sige man kooperar ang pamilya kay amo dira blanco man sila kung sino kita magpapatay kay Staff Sergeant Limoboseno. May chansayhan sir masulbar ta ni sir considering ati medyo may mga kabudlayan kamo sir? May chance ni nga masolbar ni nga insidente. Base mga pamating nga witness sir nahadlok na sir, may appeal ka? Yes, amo na gin-appealar ko or gin-ayo ko ang mga witnesses nga nakakita sang pagtiro patay kay Staff Sergeant Limoboseno nga kontak or magkadto sa Police Station 1 para at least mabuligan ta hustisya kang magdakop ang mga suspitsado nga gatiro patay sa iya. Police Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station Number 1 sa interview sa Aksyon Radio. Ining report ginadurong si sa Kalawansang Santon Plaza Bar Soap, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santon Plaza Bar Soap, epektibong habon sa papaputi sang panit, ilok tuhod kang siko. Santon Report ni sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:16 kay Crisilda Balindis Imanda sa Mamaton di Caturya kuno good morning sa Maaw kag sa Yautod Cesar Balindis. Kay Milagros Morales sa Maaw, good morning man. Kaya Tia Kim Iriman, good morning baw si Idilaos, kag sinanay sa Bilga Monitor sa Victorias. Si Dilia Liabe, good morning. Kay Jerome Lipana, kay Flor Cordoba, kay Aurora Ignal, Hacienda Montserrat Pontevedra, labi nagi kuno kay Salde Belo, good morning lang. Sige. Dira kay Aurora Ignal. Kay Aurora Ignal, good morning. Kay Bagi Alila Dabags, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansay ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaling na Na morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. 37-35. Una nga bula,
37 kag 35. Second draw, 37-10. Ikaduha nga bula, resulta 37 kag 10. Third draw, 22-6. Ikatatlo nga bula, 22 kag asais. Rikta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot mo dako na 105,502,286. Ang kombinasyon in any order 31, 28, 15, 2, 50, 43. Resulta sang 658, 31, 28, 15, 2, 50, kag 43. Sa ilo kita, 649 ang jackpot, 30 milyones, 47,170. Kombinasyon in any order, 23, 26, 20, 27, 10, 15. Resulta sang 649, 23, 26, 20, 27, 10 kag 15. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:24 na. Da kay Milda Garcia Puentes, good morning. Kay John Serna San Enrique. Kay Niel Brian Baloes, ara siya nagamonitor. Kay Jocelyn Kalamaan, good morning man. May lang nga pag-monitora. Dira kay Carme Jimenez, good morning. Tamyaw la kuno sila ni Milita Discartin, kag Roberto Gayanisa sa Sagay. Okay Kay Niyana Maliksi, good morning man. Kay Joy Ann Ogdamen. Kay Joy Ann Ogdamen. Uy, dali lang. May ipamangkot lang ko sa inyo. May asma ka mo? Wala untat ang pag-ubo? May pneumonia? Bronchitis? Lala bala ang pag-ubag sa baga? Mataas bala ang uric acid? Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin, nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Patayon
Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Klase sa pampubliko nga bulutuhan magaumpisa na subong nga adlaw. Balita City Hall. Detalye sinupod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayag Action Fred, subong nga Setyembre 13 mag-aumpisa na ang klase sa mga pampubliko nga bulutuhan sa bugos nga Pilipinas para sa school year 2021 to 2022. Diri sa may syudad sa Bacolod Action Fred, ginpahay ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Ameline Sales nga iya na ginatugyan sa mga principal nga dapat preparado mga learning resources sa subong nga adlaw. Ginpahay sining magapabilin sa gihapon na pagpatuman sang blended learning samtang may pila lamang ka adjustment nga iga patuman. Ang
Ang Bacolod City Action Fred ang may 68 ka mga public school sa kabugusan. Sa karon wala pa nakapagwas ang datos ang DepEd Bacolod sa numero sa mga nakapa-enroll subong nga school year. Tinalikdan nga school year 2020 to 2021, mayara sang 114,711 ang naka-enroll sa pampubliko nga bulutuan. Ang aton nga mga principal, sila din ang leader nga ma-make sure ang aton nga mga learning resources ready na gid sa Lunes. Dabatian si Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Ameline Sales. Santon Plus Gold mga ka-aksyon umpisa ng pag-inom sang pinaka-effective nga Santon Plus Gold, ang food supplement nga makabulig gid para sa maayong nga resistensya kaga immunity. Santon Plus Gold mayroon sang high potency 100% natural herbal extract gikan sa mangosteen, may margoso, may garlic, balunggay, kag spirulina. Santon Plus Gold Government Center ang ka-aksyon niyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Muning lada. Kay Dante Makilan, nagaupod na sa aton kay Nimpa Ibanez. Good morning man, nagamonitor sa Barangay Tangob, kay Teresita Orita Kahuraw. Subuman, kay Juan Miguel Digomon, nagamonitor sa Barangay Iski Chairman, Noel John Digomon. Sige. Kay Nuna Agravante, good morning man. Sige. Maila nga pagmonitor tagsagid kaaga. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company,
May ara man niya lain-lain sila nga nagagalan. May ara ngalangan nila. Basta ang luyagan sa Nigeria, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang kamisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagkamuli ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible
and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang, because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nakakatagpak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sa Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Tricycle driver kag operator sa pulon ni Mayor Arcillo agud malikawan ng aksidente sa dalan sa Hinigaran. Balita Kapitolyo. Si Action Marlon Hinubia may report. Action Marlon, please go ahead. Pagatinguhaan ni Mayor Jose Nadi Arceo nga hindi na masulit pa ang makasalid nga aksidente sa dalanon sa banwa sang Hinigaran. Angon sa mga adlaw Lunes, istoryahon sa alkalde ang grupo sang mga tricycle operators kag drivers sa banwa agod ipahanomdom kung paano makahalong kag malikawan ang anuman nga sahi sang aksidente. Suro sa alkalde, madamo sa mga drivers ang salakyan ang masami nga nagapadasig dalagan sang ilas sa ginamaneho bagod man sa tuman kalapad nga National Highway sa Banwa. Nagaligad nga Huwebes sang hapon, apat ang nagkalamatay sang aksidente nga mabungguan sang pick-up ang tricycle sa highway sa barangay Miranda
nga sa diin makasalid ni ang nadangatan sang lawas sang mga nagkalabiktima bangod si parargid ang pilaka bahin sang ilas nga lawas. Biyernes sang gabi sang mabunggoan man sang pick up ang tricycle sa Isabela Hinegaran Road, Sitio Manukau, Barangay Bato sa muman nga Banwa nga nagresulta man sang pagkautodgid sang tiil sang isa sa mga nagasakay nga babaye. Mayor Arceo. Sige na, meeting ko ka ng mga tricycle drivers sa subong ko para ma-balance lang. Hindi ka mo tayo pa masignal na ka muna left turn. So, slow down. The warning black, crossing ahead. Kaya cross ang motor, cross sa highway black. Ang kaaksyunugikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning. Kay Joseph Bagwad de los Reyes, kay Romulo Magayunes Canilio sang Valenzuela City, good morning. Subungman, dira kay Joseph Cabantog Enopre, kay Lester Ray Benitez, good morning man. May lang nga pag-monitora. Kay Elizabeth Malaka Gamala, Elizabeth, good morning. Kay Martin Aliling. Mabalik kami pagkatapos ini. Aragay! Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy! Dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy! Dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng-traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Pipilalang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Fred, natala ng pasaka karon nga adlaw ang kaso paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga batok diri sa maglibin partner. Sanday Geraldine Erehe, 22 anyos, kag John Paul Rodriguez, 28 anyos. Matapos nga ginaresto through bypass operation sa Purok Maanyag 2 Alihis. Diri sa siyudad sa Bacolod, sunod diri kay Police Major Elmer Bonilla. Ning duha aksyon na Fred, nagbaligya siyang ginasuspetsohan shabu kag na-recover man sa ila. Ining napulo ka gramos ang suspected shabu. Samtang sa siyudad sa Kabangkalan, arestado man ng isa ka mangunguma matapos nadakpan through warrant of arrest sa kaso nga paghimulos. Ini ang naging kilala kay Romeo Malaya, 58 anyos, presidente sa Purok 1 Barangay Bantayan sa siyudad sa Kabangkalan. Si Malaya sa aksyon na Fred ang may pending warrant of arrest sa kaso nga paghimulos. Din ang warrant of arrest ang gin-issuean ni Judge Rodney Bagbanwa sa siyudad sa Kabangkalan. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:57. Mabalik kami pagkatapos ini.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1, upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Mighty! Manila,